komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Today is Thursday, Webes kita nga presentation dari sa inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition, Hunyo 9, tuig 2022. Aksyon Radyo. Maka-aksyon kung aton man pagabalikan ang aton naman nga mga kaysaysayan kag pila ka mga importante nga mga pagkabutang nga ginasaulog hindi lamang diri sa pungsod Pilipinas bisan pa sa bilog nga kalibutan. Mangin open-minded tani ang tanan. Pero sa Estados Unidos mga ka-aksyon today June 9 o kung kada Hunyo 9 mga ka-aksyon ila nga ginaselebrar ang National Sex Day. Aksyon Radyo. Ining National Sex Day on June 9, ini ginadedikar nila para sa mga individual o kung sa mga couple makaaksyon nga mayara sang maayo nga sexual relations o kung nag-engage sa mga pleasurable nga mga aktibidades kag naga-explore sa kada isa. Ang baga na isang pila ka mapagtuon, there is a lot more to it than just getting physical. Para sa iban mga ka-aksyon, ang importante si Lidri, amo ng koneksyon sang isa kataho sa iban nga mga individual, kag paghimo sang pila ka mga mapuslanon, kag hindi malimtan nga mga eksperyensya sa kabuhi. Pero mga ka-aksyon, kung aton nga padalman, base man sa pila ka mapagtuon, kaangay isang siyensya mga ka-aksyon, may 5 ka mga pagkabutang, o kung mga facts kamatuoran nga ginasuportahan sang siyensya. May angot ini sa sex nga ginatawag naton mga ka-aksyon na manahambal ko sa intro pa lang. Hopefully no mangin open-minded ang aton mga taga-palamati. Una sunod sa mga pagtuon ang sex naga-eliminate sang ginatawag naton nga stress. Sunod sa gina-study o kung nga isa ka pagtuon nga ginapalayag o kung ginpagwas ang journal nga biological perspective, nakit-an galing nga mga participants nga engage sa sex before a stressful task. Napakita mga ka-aksyon nga manubo ang blood pressure kag stress level sang ini nga mga persona. Aksyon Radyo. Kung kaisa ko mga ka-aksyon, kung wala ka sang kaangay siniabi, panawag na nila in scientific terminology, sex life. Tsura mo kuno do, sado ka kahago. Kung perti ikaw ka workaholic mga ka-aksyon. Ang sex, sunod man sa pagtuon, nagapanubo ini sa risgo sang heart attack. Tungod base sa gin-publish nga Journal of Epidemiology in Community Health, narigin detalye mga ka-aksyon of frequent sex nag-contribute sa pagpanubo sang risgo sang heart attack. Aksyon Radyo. Isa pa kabutang, sex keeps you happy in more ways than one. Lastly mga ka-aksyon, base sa pila ka mapagtuon, ining sex kuno nagahatag proteksyon sa isa ka persona batok sa balatian nga cancer. Aksyon Radyo. Base pagkabati mo ni Bla, birabirahan mo daw. Anyway mga ka-aksyon, that's based on science. May mga pagtuon nga ginpatigayan may angot siniman diri. Aksyon Radyo. Wala labot sila mga ka-aksyon, subong man nga adlaw. Dito man sa Estados Unidos ginaselebrara. I don't know kung sino malipat. Sino kung sino nakadumdom bala kay Donald Duck.
Because today in US is the National Donald Duck Day, this June 9, 2022. Ginpakilala makaaksyon ang Disney's beloved character nga si Donald Duck sa tong June 9, 1934. Ti madamo sa aton nalingaw gid sining mga characters o kon sa mga ginapakita makaaksyon no nga mga pelikula bala ni Donald Duck o kon Donald Duck makaaksyon. Ini nagsugod bilang isa ka comic book character kag of course gin-publish bilang isa ka non-superhero nga persona makaaksyon. Pero tiyang personalidad kag ang pagkakilala, popularity ni Donald Duck makaaksyon ginkilala ini bilang national hero sa pungsod Finland. Radyo. In 1934, si Donald nagdaog man sa Oscar sa animated film nga Their Fury Faces. Kung saan na-feature diri si Donald Duck living o kung nga nag-star dito sa Nazi Germany. Amo ni nagdadaog sang Academy Award. Sang February 1953, kabalo kamo, kakilala bla kamo sang nobya o kung uyab ni Donald Duck. Norteno kay na National Sex Day, may nobya pag si Donald Duck nga si Daisy Duck ang una nga nag-appear sa Disney's Comic Stories number 149 bilang girlfriend ni Donald Duck. At least aware ka mo makaaksyon nga may girlfriend ini siya. Sa 1978, kabaloban bala ka mo nga ginban ang Donald Duck dito sa may Finland. Ang rason kay wala siya nagasuksok sang dilargo. Sang August 9, 2004, si Donald Duck nakatukuha sang iya kaugalingon nga star sa Hollywood's Walk of Fame sa Los Angeles. Who's never wrong but always right? Who never dream of starting a fight? Who gets stuck with all the bad luck? No one but Donald Duck. May nga po makaaksyon ininyong alagad sa kanginan Aksyon John Diaz. Kagliwat welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Aksyon Radyo. Nano ba mga bulubalita nga dapat ninyo bantayan diriban sa itong ipagpangalagad diri sa itong baratuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Balita gikan sa Bacolod City Government Center gadulong ni Aksyon Art Tayhupon. Councilor Baribar nagklaro nga nakasumeter siya sang iya nga sose o kon statement of expenditures sa Comelec Manila. Aksyon Radyo. Transport Unity Forum ginpatigayon subong nga hapon. Aksyon Radyo. Mga farm beneficiaries nagpatigayon sang rally sa atubang sang Dar Bacolod. Aksyon Radyo. Kay na sang aga 22 anyos nga soltero nga nagtuyo lumpat sa kalimang panalgan sang isa ka building naluwas sa katalagman. Aksyon Radyo. Dugay-dugay aton pagatutukan ining balita makaaksyon. Gikan dikto sa may banwa sang binalbagan kung sa di ng pamilya sang lapsag nga napatay bala bango matapos nga nautod ang liog sini nagapanawagan naman sang hostisya. Aksyon Radyo. Aton man dugay-dugay baloon kano naman ang bahin sang natungdal nga infirmary. Pinaagi naman makaaksyon sa doktor mismo nga ginmitlang sang Iloy nga amuning na interview eksklusibo diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo. Balita nasyonal, gobyerno pwede na mausar ang 75 billion pesos nga Coco Levy Fund para naman sa mga mangunguma. Aksyon Radyo. Pinakadako nga solar farm sa bilog nga kalibutan tukuron diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radyo. Pagcor Director Carmen Pedrosa nagtaliwan. Aksyon Radyo. Kag 122,000 ka job opportunities magabukas sa Independence Day. Mga
nausod ang ulo. Sige, puro pa dito. May yawa na sa bala paayon na makagwa ang ulo. Kaya nagsurado na kaya konsulta. Yawan sa bala pagwa ng ulo. Kay dako. Kaya nagsurado kung gano'n konsulta. Ang yawan sila pala kayo nga makagwa ang ulo ha. Kaya puro pa ano na kakas. At yung ulo. At nakita ko sa inyo sa kaya pa nga pinapainan mo makuha lang ulo sa silat sosyali ko. Naupod sa abi ang ulo katata. Nga mga recipient, no? More or less mga 8 naging sa Isabela, including Barangay Makilignet, Libas, Sigatuna, Riverside. Arabi din, nag-respondi man to. Tagtuan man sang patrol, kaging tagtuan sang Bureau of Fire. Tuod gid eh. Ba't sila mamakten? Hindi mo siya talaga mag-suicide? Umakten gid man siya nga mas-suicide yan. Kulit pa buha sa iya na grapulay pa sila sang rescuer nga taga Bureau of Fire. Daling kay, ang nalantaw na naman kahit bata pa na siya lalaki. Ang kasing pamilya, hindi man gustuhaw. Ang mga wala na sila naghapit sa station man. Nationally, we are really expecting may amo na, no? But there is aton sa Negros Occidental as a province or even locally, wala pa man kita any balitan or information being fed sa aton from the intelligence unit na may ara. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalaga din ng Action Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation Hunyo 9, tuig 2022. Subong hapon liwat na makita, magadulong sa inyo sa pinakamadalag ko mga bagong mga balita. Nga natipon sa aton nga Action Unit Reporters, aton Action Patrol Reporters kag correspondents. Fielded na sila tagsa ka mga areas of assignment. Handang-handa na nga magdulong sang ilang mga balita sa dili lamang madugay. Sa aton nga Patrol 2 Crosswind Patrol on special assignment. Upod naton si Action Zil Minardo kag si Action Nino Bugina. Dili man ang aton nga padang pagbantay sa pinakauling nga mga balita national, balita international, breaking news, flash report. Upod naton ang puwersa ni Action Undefensora. Dili naman sa Studio A Master Control. Sa ato naman the technical side po nato ng puwersa ni Action Elmar Madera kag Action El Rey Dotilios. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kahanginan. Top kita lasais ang takna subong idamang nga gabi. Ako naman si Action John Diaz kag welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Radyo. Mayad nga hapon sa tumatag palamati, nagabaylo-baylong lakat sang panahon. Kung kaysa nagaulan, wulpila matulot aliti, mahulaw kag mainit. Gani halong-halong sa tutaran nga matag palamati. Kamusta ka madara sa madalag ko mga merkado diri man sa may syudad sang Bacolod? Libertad Public Market, sa Burgos Public Market, amo man sa may downtown area. Maayo lang nga pagpamati mga kaaksyon. Oy, kung may luwi ka mabadalang mga mensahe, pwede nyo mag-text sa ito naman yung text hotline 0963-7570-874. Sa luliton ko 0963-7570-874. May mga reklamo kami dala sa isyon. Luwi ang ipalabot, pwede gid. Or pwede makapadalas ang inyong mga mensahe pinaagi naman sa ating live streaming sa ating Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Pwede nyo gid ma-check mga kaaksyon. Aton ina paghahatagan sang igtalupangod sa dili gid lamang madugay. For the meantime, mga kaaksyon diretson tanan din ta maguyang sang tiyempo kabalo kamo on special assignment subong gid lamang hapon ang aton nga Patrol 2, aton nga Crosswind Patrol. Ara sila subong sa may banwasang binalbagan. Personal nga ginosisi sa ining report mga kaaksyon sang isa ka insidente nga nagluntad kagabi dira sa infirmary sa may banwasang binalbagan. Kung sariin nagseparar ang ulo kag ang lawas sining lapsag nga bagong bunag mga kaaksyon. Ti subo-subo ni para naman sa bahin sang pamilya. Ibalo naton liwat ano mga impormasyon nga natipon sa aton nga Patrol 2 dra mismo sa banwa sang binalbagan nga on special assignment. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Upod naton si Action Zil Minardo sa Patrol. Action Zil, mayong hapon.
Action dyan, hustisya ang ginapangayo sa isa ka Iloy niyo o na tagreklamo diri sa may balwas sa Binalbagan, no? Especially diri sa may Rook Zone 2, Barangay Payao, no? Balwas ang Binalbagan, Negros Occidental nga si Nerissa Tarig ni nagabata siya sa kagabi, no? Sunod sa panaysayo ni action dyan, mga alas 7 ini siya sang gabi ginasulod sini sa delivery room kagapasulod dragin IE pa siya o kon internal examination para mabalaan ang mga concerns ni sang ginabusong niya o kon na mayara bala infection pag bleeding, no, para mas assure gid sini sa doktor nga safety ini pabataon si Mama Nerissa. So sunod diri kay Ma'am Nerissa wala man sang may nakita nga problema, ginkuan siya heartbeat kasubong man ang kondisyon sa nga bata. Okay gid ako no action dyan. Okay. No? Ini nato na balaan man naton nga premature ini gali ang bata manugpito pa lang ka bulan. So sunod diri kay Mama Nerissa man nga sang iyang pag-ultrasound kay isa lang gid siya magpa-ultrasound action dyan sa mga manuga 5 months pa lang kag nakita man sa ultrasound ni hindi suli ang bata kag insakto man kino kag ang sitwasyon sa bata okay gid wala sang problema. So sa pagbata niya sinisa nga kagabi na mga alas 7 diri na kaga sa nga nagluntad ni nga pagabutong na sa nga doktor nga nabalaan suli ni gali ang bata pag butong na sinisang bata dito na kaga nautod ang ulo kay suno sinisa pahayag man sang doktor nga nag sirado kuno ya ang kwarta ya nga amo man ni ang ginhatag sa aton nga statement sa nga tagreklamo ni Ma'am Nerissa. Susubong ang gusto nila nga matabo action dyan, isa nagapangayo, ini sila sang statement sa nga doktor kasubong man ni sa pagpamangkot natin sa tatay kag sa tiya sini sa nga taga-reklamo, no? Mga ngayo, sila kung gusto nila mabatian kung aamo to ang natabo. So, sa nga kagabi, mga alas 9 pa, ang lain di ko no, kay alas 9 pa, kag amo sila na-refer, kay nagtawag sa Himamaylan sini nga hospital, hindi man sila pagabatunon. Siguro may mga kakulangan man sa facility, kaya man karabanan action dyan mo kung may mga kakulang sa facility na hindi kini magbaton. So, ang sa side driya sa nga tagreklamo, kung tani ko no kung kabalo lang man sila nga do hindi bala masarangan o kung madirikaduhan sa tani gin refer na lang sa iban sini nga hospital. Kaya ini ang lawas sa nga bata diri na nakagwa kag nakuha ang ulo dito pa sa may district hospital sa nga Kabankalan City mga alas 9 pa siya na refer dito. Kag ang ginawori subong sini sa nga tagreklamo naging pirmahan ini ko no ang iyaban na pero wala kabalo sila action dyan kung ano ni nga papel ang ginpirmahan pero pag pirma sinisang iya nga bala patay na ini ang bata so mo pag inusubong ang gusto nila man may baluan kung ano ini nga papeles ang ginpirmahan sa iya nga bala kay wala sila idea kay daw nagaratol na ini sila sa nga kagabi sila nga adlaw subong ang gusto lang gid nila mabalaan kag mabatian ang statement sinisang iya, no? Sa nga doktor ni Dr. Pearl Pagunsan, kundi na mo ini ang in charge nga doktor sang pagbata sinisa nga tagreklamo action dyan. Action Zil, mangkot lang ko. Buot silingon, 7 months, premature baby, pero ang ila paglantaw, subong gapo naging man mabata, ano nakabatsag na siya, nagtubi, ano na panawag na nila, na may ara naging mga signs, nga manugbata naging siya kapon. Yes. Suno sinigani sa may tagreklamo action dyan, nga gatiga ini ang iyang tiyan. Okay. So mabatsagan niya ko nga may heartbeat pagid ini ang bata iya no which is nagapangamuyo sa gani ko nga ako na nagamuno nga tani hindi lang magsige balasita kay kasakit sa puson kag dito nagasakit ang iyang tiyan nga daw magwa na gid. Okay, but silingon, they decided nga magkadto sa infirmary from Payao to infirmary sa proper kay nagasakit na yung tiyan. So ang iya diri nga pamatsagan manugbata na siya. Oo, kag nagambal siya diri sa may doktor, kag sa nag-assist man sa iya action dyan, nga ti ano ni nang hindi siya bala madelikaduhan o kung okay lang bala ti kung ano man gid pwede i-refer na lang sa sugiban. Okay, again. Klaroon takson Zil. Pag abot nyo sa infirmary, according diri sa Iloy, nagatubang siya sa isa ka attending physician, ginpamangkot siya kung anong sitwasyon ng kondisyon niya. Nangayo sa sang advice. So ano nga ambal kuno ka attending physician sa iya? Okay laman kung action dyan, nga dira siya mabata, kay i-guide lang siya, kag i-assist man.
Okay. So, kagina, Pero, amugan, wala yes. iyas ang diagnosis kung ano ang sitwasyon sa bata. Wala nagambal ang attending physician nga delikado ka, risk go na subong, ay mo ginadala, medyo mabudlayan ka na. Ang ila lang gidya is masarangan sa infirmary. Yes, action dyan na klaro kay ti kagina sa pahayag sini wala sang problema Okay. sa iloy kag kasubong sa bata sa pahayag niya sang tagreklamo mismo ni Ma'am Nerissa sa rin. Okay, so everything para naman sa bahin sang ginikanan kag tagreklamo para maklaruhan to matag palamati, ang ila presumption at the very beginning, pagkadto nila sa infirmary, wala iyas ang problema. Okay ang kondisyon, ma-deliver nila normal, mapagwa normal ang bata, doon mo na abing sitwasyon. Yes. Okay. Correct action dyan. Tapos, buot siningon, wala sila idea nga amo to yung sitwasyon pagka nagbata sa mga 7 p.m., 7:30 na amo na to suguda na to ka attending physician. Yes, correct action dyan, no? Mga 7 pasado na nga nagabata si ang taga-reklamo no kanang iloy sinisang bata. So wala lang siya idea kung mga pilada siya ka oras sa may delivery room, no? Nga sa sulod nga nagabata ini siya. Kaga dito na napagpamangkot no nga pangamuyuan na lang sa nagatulukay pa kuno ang nurse ni kagagadoko ng pangamuyuan na lang nga mag-okay ang sitwasyon sini kuno sa nga bata. Nga Pero ano man, hindi ko ma-reconcile. Kung naghambal ang nurse or attending physician, for example, I don't know kung sino man da karon ibaloon ta na. Hindi ko ma-reconcile. Naghambal sila sa ginikanan nga okay ang kondisyon, pero how ka mahambal nga pangamuyuan nga mangin maayo ang kondisyon? Amo na ba lang daw ano gid ang matuod tani? Do amo na bala ang gusto tani mabala. Ano gid ang matuod daw beforehand gali kabalo na kamo medyo risgo pero ginsige. Do amo na siguro ang punto de action zid sang pamilya. Iti saya pahayag action dyan niya before prior sang pagbata okay gid ang kondisyon. Pero sang pagwa na sang bata o ko na ara na nga-deliver nga pangamuyo na lang kuno sa sitwasyon sang bata amo na ang natabo. Okay. So, Okay. Sige. And then, another to concern action zil, ginmuno mo, atong ginpermahan, wala sila idea. Gin-explain man sa ila ang kaundan sang permahan nga dokumento kung wala. action dyan, wala nakapahayag kung na-explain, kaya basta nag-ratol na kung nangyayabana, nagperma na lang, pero wala siya kabalo kung ano ang ginpermahan. Wala naman siya nakapamangkot kung ano ang unod sang papeles na ginpermahan niya sini. So, amo na ang ginawori o kung gusto subong Okay na utod ang linya. Kabalo ko maka-action, this is a very technical and sensitive case. Kay te, ano mong kabuhi sang isa ka bata ang involved. Dili maka-action. Even ha, ang ginikanan, ang iloy, nabutang man sa risgo ang iyang sitwasyon. Action Zil, sige ba, continue with, ang na-interview mo, ang tagreklamo, ining iloy sang lapsag. Yes, so amo to action dyan, nga gusto nila mabalaan kung ano ang unod, kaya tinakamuna pag gani base waiver bala action dyan, na kung ano matabo nga wala sila sa labton, no, kaamo na bala kay may ara ni iban nga mga hospital, no, kung iklam siya, kabi o kondo ka delikado na gid, no, kung may permahan ka dira, depende na sa kasultanan sa hospital o kan infirmary kalaga sa tunga sini sang nagabata di o kon pamilya. Pero dito yung action dyan, wala may nasambit nga inigin na klaro o kung naging pahayag kung ano sini ang unod mismo, ang kaundan sang nasambit sini nga papel nga ginapirmahan sang iya nga bana action dyan. Another question, Action Zil, ka nagkadto ka mo dito kid ka area, kabuya personal, kid ka mo ito nagkadto, kag inosisa nyo gid. Action Zil, nakita mo, anong sitwasyon sang bata? Ano gid ang pagka-describe? Anong nautod? Sa liog dampe or portion pa sang body? Action dyan, ang iya gid mismo sini nga ulo, no? Once magamba kita daan nga premature kung kiss action dyan, ang lawas sini gamay, pero ang ulo may ara nga gadako siya action dyan. Okay. So ini nautod gid ang ulo gamay tuod ang iya nga lawas nakita namon sini kagina mo sa karton na sunod sa nga pagalubong na ini. Gadako ang tiyan kag daw nagagitom na ini ang bata. Oh, okay. That's why. That's why magsiling kita nga ang ulo nagseparar buot silingon dirigid on the neck portion nagtunga ni ang abaga panaog sa tiil sa dalom nagseparar man. Ang ano gid action dyan, ang liog kaga ulo sini. Ang okay. nag-separate which is amo to ang payag sang nanay nga kalain sa Balatsagon nga ang lawas nabilin sa may binalbagan o kondriyagin bata kag ang ulo dito na nakuha sa may kabandalan. Titigin na raspa pa ini kag pag abot to gani kuno do kadali naman action dyan nga nakuha sinisang medical doctor
ini ang ulong nga ara siya sa lod nga siya niya action dyan. But pero ti digto sa binalbagan dugay gani eh. So digto sa kabangkalan according sa iyo dasig lang. Dasig lang. Okay, and then another thing akson na Zil, ang di ba nga ako nung una ti Ilaw, anong hambal kag Iloy, anong explanation sa ila? Kati normally sa pagkabalo naton usually ulo. Diri sa iya nga side, nga ako no tiil ang una nga pagbutong akson Zil. Actually, ini siya. Action dyan ang bata. Suli. Una ang tiil. Oo, which is ginagani sa aton nga pagpamangkot no amo ni ang mabudlay kung premature pa kay ang structure sang bata do hindi pa gid siling balang amo na ka bakod no mahuyang pa o kon humok pa katama action dyan. Which is ini medyo mabudlay man gid kay dako ya ang ulo kaysa sa lawas o sinisa nga bata action dyan. And babae lalaki? Ini ang bata action dyan, no? Wala lang kita nakapamangkot. Sige, i-check sinisang iyang dugay-dugay. I-check natin na action dyan. Okay, go ahead. Yes. So action dyan, mas manami ini ko nga pamatian pag inato, no? Ang bugos sini nga pahayag sa nga tagreklamo kay Mama ni Risa Taring. Check na to na no ang interview kabalo ka mo na interview ni Akson Zil ang tagreklamo ang tiyo ang tiya kahit sila ya personal gid nga digto nagkadto mga kaakson sa area sa nga binalbagan ila di personal gaging kadto ang digto Akson Zil no sige anyway alang-alang guro no alang-alang sige gina-check pa naton dire Akson Zil. Yes. Anyway, action dyan, additional na lang nato nini, no? Ini ang tiya, balasang nahambal nato, no? Tag-reklamo. So, nagkadto naman din sila sa may binalbagan, PNP, kaya para magapablatter, kung tani. Pero kaya sa nahibaluan naton, ang kinanglan, gin sini magapablatter, dapat ini ang natungdan, o kung ang tag-reklamo, gidya mismo, kaya para hatag sa nga statement kasi ini ang tiya lang niya no kung ang tiya lang da magpa-blatter wala man sini siya natabuan sa nga pagbata gidri mismo sang iyang hinablot. Okay. So pasabong nagpa-blatter sila pero support na lang ini para kung magpa-blatter gid man liwat ini ang natungdan niya no ang taga-reklamo so at least ni ara na daan nga information man ang kapulisan action dyan. Ang imo interview Akson Zil amo ni si Mary Jane no? Yes, amo ina ang tiya niya action dyan. Okay, ang Iloy amo ni si Nerissa. Si Nerissa amo ini ang tagreklamo gid mismo ang nagbata. Okay. Sige base hindi available ang linya no ni Nerissa. I-check na lang pamatian naton Akson Zil si Ma'am Mary Jane kung ano ding sa tiya ni siya no amo ni siyang tiya mismo sang tagreklamo. Yes, okay action dyan. Ni ang ginasaysay sa imo sang ani Ma'am Nerissa no sang pagbata niya. Ang sa ako na nga nabalaan niya nga nagambal ang akon nga pakaisa bali ugangan na ni Nerissa nga gindala nila ni si Nerissa sa infirmary. Pag-abot dito sa infirmary, ginay-is ako no sang duwa ka upod sang doktor nga pag-ay naghambal ko no ang doktor nga mabata na siya. Karon paghambal nga mabata na siya nangayo siya kuno sang bayo sa ginikanan. Amo to paghatag kuno sang bayo to kaglampin inang nagambal ang doktor nga nagbata na. Pagbata na kuno nagmangkot ang nanay sing ni Risa nga inang kamusta ang pasyente. Siling nila okay lang kuno. Ti namangkot dayon ang nanay nga ti ang bata kamusta. Nagambal kuno ang doktor nga are ginpakita nila nga ang bata utod na. Kag tapos ang ulo ato panabilin sa sulod sang tiyan. Mga alas 7 sing gabi ang pagbata. Karon ginhambalan nila nga i-repair kay nagkadto ang ugangan nga ang diin ang ulo. Siling nila ara pa sa sulod sang tiyan. Yati kung ano ang matabo sa pasyente, kamo ang basulon ko. Ginhambal nila nga away nyo ginrepair. Ti ginrepair kuno nila sa Himamaylan, ti wala kuno kasabat ang Himamaylan. Tapos ginanuan nila nga sa may kabangkalan. Ti digto kuno sa may kabangkalan nila na repair ang bata aw ang nanay. Karon pag abot didto
ning nagbata man naging kuha man lang sing doktor to sa iya nga kinatawo to ang sa tiyan, ang ulo. Kag bali digto na kuha ang ulo sa may kabangkalan. Ti amo na gani nga ang doktor wala nagkadto sa pamilya sing ng pasyente nga amo na gali ang natabo sa bata. Ang sa amon lang ya kay kumo nga inablos ko na pamilya namon nga amo na ang natabo. Gusto man niya namon nga matagaan hustisya ang natabo sa bata ni. Kaluoy bala tanawa nyo ang ulo sang bata dito sa kabangkalan na nakuha ang lawas diri sa infirmary. Daw sa ano bala ka lalain kag kasakit batyagon. Amo lang na ang amon niya nga ginakuan sa doktor nga amo na ang natabo nga. Sa subong ma'am nakapablatter nakamo sa police station, ano ang nahambal sin sa pulis na? Nagpablatter kami to kagina nga gahambal ang pulis nga ang hambal sing pulis ang nanay gid bali ang pasyente gid ang makadto didto nga mapablatter. Kaya nga amon pagpablatter bali support na lang na sa ulihi nga kung gusto gid sing nanay nga magpasaka sing kaso amo na ang support bali ang ginpagpablatter namon didto. Ti ang gusto nila gani nga hambal ni ma'am to nga ako no nga nagpa gin Facebook gid namon. Ti siling namon sa tungod sang kalain sang amon nga buot gin Facebook namon kag nagambal sila nga i-delete ko no ang ginpost nga amuna. So pero ma'am, willing man kamo ni mamati isang statement ni doktora. Willing gid kami nga makamati kung ano ang iya nga irason nga aamoni ang natabo sa bata. Akong Zil? Ang gusto lang namon Oo. Amo to nga pahayag yan, no? Ang parte sang pahayag sini ni Ma'am Mary Jane Haka ang tiya sini sa nga tagreklamo action dyan. Sige. Tayo namon contact si Dr. Subong, si Dr. Pearl, ano gali play ni Dr. Pearl Pagunsan. Ang amo ni siya ang doktor nga ginatudlo diri nila sang pamilya. Sino to nagpa-delete kuno sa Facebook Action Zil? Ang iniya kahit ang pablatter sila. So, diri sa bahin sa nga kapulisan siguro action dyan. Kaya mo ng pahayag ni Ma'am Mary Jane. Araw naman na nga. Kabalo naman kita, basta ganyan mo ni mga individual, kis amo man ning ilang nga pamaagi, bala para mapabutsag, bala ka makapango ngayo sila simpatiya. Ti, bisan amo na ni tabo, tani hopefully for the meantime, respeto naton, pero kung mga amo sila pamaagi, do beyond naman na sa mga ano nila, bala ka obligasyon tani nila. Pero anyway, hopefully no atong pamilya diri sang ano ang gapamati subong kay Action Zil balikan ta kadugay. Ari sa piya kalinya naton si Dr. Pearl Pagunsan sang Binalbagan Infirmary kuan sa naton sang opisyal naman nga statement sa bahin sang Binalbagan Infirmary Action Zil. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Doc Pearl si Action John Diaz sa Action Radyo Bacolod. Good afternoon. Mayong hapon sa parang nga nagapamati. Sige, Doc Pearl, good afternoon sa liwat, no? Anyway, ang question ko di Doc, ano ni Doc ang natabo regarding sining bata, bala nga ginbunag kagabi, allegedly mga 7 p.m., and then nagsipak ang ulo kag sa lawas ni Doc? Okay. So, salamat gid una sa tanan kay for the first time daw may una nagtawag sa akon. Kay ang makahatag man gid sang pinaka information nga accurate is ako mismo kaya ako ang nagpabata. So far sa akong pagpamati sa mga balita daw tungod nga daw masakit sino lang, so makakita ta nga daw damo gid sang sala nga pagbalita. So gusto ko lang ipahibalo sa tanan nga at least makapamati na ko makahambal ko sa akon nga side bilang amo ang nagpagwa sang atong baby. Of course, the situation is so unfortunate and I grieve also for sa sitwasyon para sa pamilya kay hindi man ta gusto amo na siyang matabo. Pero amo ning sitwasyon. Of course, samtang kami ara sa among emergency room kag nagakonsulta sa iba, nag-abot na sila kag medyo nag-agunto sa sakit gid ang
nanay. Kay nadabusong ko no. So giuna ay isang asang amon midwife kag nakibot ang midwife kay nag fully dilated na but silingon nagbuka na ang kwerta sa iya nga cervix. Tapos sang fully dilated kag severe ang sakit sa tiyan dahil nagadali gid siya nga magbuwa kag galalain siya. So siguro gamitan siya sang Doppler para nga mabal-an namon ang fetal heartbeat. Nag-report ang midwife nga kabaskog sang fetal heartbeat. Of course daw ang kabaskog sang fetal heartbeat mambatian bala namon. So siling ko daw pero pag ayin niya daw ano man yung itsura nga daw hindi niya ma-imagine kung ano ang iya mahikapan. So di man siya makasiling nga ulo daw something nga daw unusual nga situation. So nagpalapit ko sa nagabusong kag tani gusto ko mag-ai pero siling ko dito lang ta sa delivery room kay mas maka-plaster sila maayo kag kung anong matabo at least naka-plaster kami sa insakto. Okay. So pero damo ako gin pamangkot sang ara pa dira. In fact nag-comment ako dira sa emergency room nga daw kagamay man siyang tiyan niya daw wala man siya kabusong. Si ang nanay isang nagabusong na nagambal nga amo gid ko na magbata ya nang sa iya ko nga partner sa nagbata siya daw gamay ko no ang tiyan niya. Okay. So sila ko kagamay man sang tiyan sini. So of course nagdiretso kami dito gin pa confirm ko anay sa liwat ang sa DR ang titik sa corazon which is ginamitan namon sa Doppler kay to say nga ara pa siya sa below 7 months nga prematurity ginanglan namon may balaan man kung ano ang heartbeat. Okay. So taman kabaskog sa heartbeat siling ko nga amo man ang heartbeat na batian nito sa emergency room siling ko dali lang nga kahinay ang heartbeat niya is only mga around 114 wala kalabot 120. Siling ko delikado ni siya ng sitwasyon. Siling ko. So siling ko pero ano yung heartbeat nga kabaskog? Kay bisan sa isa ka normal nga bata, dapat ang heartbeat daw ginapangita mo pagani. Sagkag. Oo. Siling ko kabaskog sa heartbeat. Siling ko kuhaan ang stethoscope ko, pamatii, ginhambalan kong nurse, pamatian ang heartbeat sa nanay. At the same time, uyatan ko ang pulse, ang iya pulso. At the same time, butangan sang Doppler para nga mabalaan namon kung bala hindi pareho ang ilang heartbeats kay para nga makakonfirm ka nga kung bala iya to sang bata ang nabatian nilang heartbeat. So since ang nanay nagsulod da nga may ara siya sang fever kag nag-chills na siya no tapos nagsugod siya labor 5 o'clock kuno sa hapon sino ka man kagamay. At the same time, nag-labor siya, tapos nag-fully gulpi, 7 o'clock, ara na sa amon. Siling ko, it's actually a very unusual situation. So therefore, pagpamati sa pulso, tanan nga pulses, either dito sa sa stethoscope, kag dito sa among pulse, kag dito sa Doppler, ang nabatian namon pareho ang pulse. Nakakonclude ko na ang beat gali iya sang nanay. Okay. Kag kadasig ng heartbeat kay tungod ang nanay naga-infection kag naga-chills kag ara daw medyo naga-amo tong sitwasyon niya. So therefore naminsar ko nga kung hindi gani niya mapagawa kay daw sige na gid siling nga sakit na gid kayo. So ginaihi ko siling ko ano nahikapan ko. So therefore daw ang hitsura sa ang ako mahikapan is daw hindi man ulo, hindi mo ko kasiling nga dako nga bata nga may buli. Daw hindi namon masiling. Pero ginambalan ko siya, buna ako do day kay nag-open ng service daw alang-alang na nga imo dahil i-refer. Okay. So nagbuna siya, pagbunaan niya, nagguwa gulpi. So nagguwa gulpi, pagguwa gulpi, ang nakita namon hasta sila ko anong ginagawa daw hindi man ulo daw wala pa ganin na hulma kayo ang iya buli gali so ang nagawa una is actually ang buli so ang buli nagawa nagsunod ang iya tiil kag nagdungan ang iyang placenta ang iyang inunlan
nga which is ang inulan niya daw a little bit daw dunot. Tapos ang bata nagawa ang lawas nga lukmay. At the same time ang color niya bluish na. Daw masiling ka hindi ba na priska. So amo nang sitwasyon bisan lang taon niyo kung siguro kung naging lang taon niyo pagkalubong ang kagabi nga sitwasyon ang itsura sang lawas ang bata is daw halos lagom na. So in other words, napagawa namon, ang problema is hindi namon mapagawa ang ulo. So karon natingala kami nga sa uyat ko kag try na kon hikapon ang ulo para mapangitaan ko sa akong tudlo ang baba para mabutong ko dalang ulo, hindi ko makapangita. Kag tingala ko nga daw na huslo bala ang lawas. Okay. So therefore, wala na namon ginbutong. Kay gamay na kag sensitibo. So natingala ko sa sige ko ginliso-liso o gamay nga naghuslo ang iyang lawas. Daw naglaba baya liog at the same time gulpi naghuslo siya. So gamay lang makita na mga ano ni mandar daw na gulpi nagutod. So there was not much force na akon ginhimo pero ato siya natabo nga nakakasgid iya lawas. Okay. Kung imo lang tawon nga ang distansya halin sa iya matres dito sa sulod kag ang distansya halin sa ulo, in other words ang liog na part which is nagwa ng abagan niya ara na sa guwa kag ang distansya dito sa ulo medyo laba na siya nga lugar, alaba nga parte na dapat ang ulo magupod na siya dapat. So siguro nagwa iya lawas na binat ang iya liog tungod sa itong pagwa sa itong lawas pagkabinat ang liog na naghumok lang kagulpi otod. So kag of course kami nagsala nga anak ko siya. Kay wala namon gi-expect nga amo to pero sure ko nga wala ko ginhambalan ko sila nga fetal heartbeat ni maternal heartbeat ni but silang iya sang nanay nga pitik sang korason. Wala kami sa nabatian. Kung anong nagpitik dito sa emergency room, iya gali ito sang nanay. Which is gin-confirm ko sulod sa amon emergency room atong midwife atong nurse kag sili ko amo na wala man sang pamilya nga ginpasulod namon dito sa DR, that's why hindi sila makasiling nga ginbutong ko. Okay. No, kay una sa tanan hindi na nila ma-confirm kay in the first place wala man sa ila nakakita. So Doc, before you proceed sa ibang pagid nga mga scenario, what do you mean when you say, Doc, wala ka mo may nabatian nga fetal heartbeat o kung heartbeat sang bata, maternal heartbeat? Why? Both silingon sini. Namangkot ko sa nanay, ang naghambal ko, siguro ang iya nag-feel isang fetal heartbeat. Baskog ang iyang heartbeat, batio namon sa bilog na tiyan. Sa isa ka normal nga bata, pangitaon mo pa na anay, kundi nalukit ang fetal heartbeat. Pero sang wala pa to nagwa. Pero actually, ang nabatian namon was only a maternal heartbeat. So both silingon, Doc, both silingon, Doc, samtang ara palandaan sa sulod, wala na ya, nag-heartbeat ang bata. Wala na. Ang conclusion naton is amo na-detach siguro ang iya samtang gubusong siya, na-detach ang iyang inunlan. Kag I don't know pero ang makita ko is ang inunlan niya medyo nadunot gamay. Tapos ang iyang lawas medyo blue na sang nagwa ang bata. Kag ang distansya between kundi na daw nahitad gamay kay wala nagupod ang ulo. So nahitad gamay ang liog, naglaba kag amo tong nakakas. So of course amo tong nakakibot sa amon pero wala sang heartbeat. I don't know, it's a subjective nga paghambal kon bala kasi pa I could not say for that. Ang akon masiling so far sa akon examination medyo gamay iyatian, gamay. Hindi ka makasiling nga bisan preterm delivery tani daw makasiling ka nga amo lang nga tani pero premature and even siling ko pila pa ni kaya sa sobra pa 2 months kag mag expected niya nga delivery. Okay. So both silingon, Doc, sa malipot, Doc, nga pulong, samtang ara pa lang sa sulod sang iya nga taguangkan, patay na yung bata. Sa akon niya nga pag-assess
kag pagpagawa sa bata, nakakonclude kami, lukmay na, patay na, a little bit nga bluish na siya. Medyo kung mas magdugang pa ni pila ka adlaw, basi magsugod na siya dunot. Kay amo ng sitwasyon. No, so ang natabo is hindi pa siya dapat mag-labor tungod sa ato nga edad, very premature. Kay ang natabo lang is tungod may aral sa natabo siguro nga nag-detach ng iyang inumlan kag nag-cause mismo sang kamatayon sang bata. What happened is ang lawas nag-start treat sa bata as a foreign body. Okay. Hindi na siya start sang nanay. Okay. So kung nag-start na siya treat as a foreign body, mag-start na siya iyan na expulse. Okay. Iyan na siya ipagawa. So hindi man na matabo. Kag ang reason nga medyo maging toxic ang bata, that's why nag-start na siya fever. Kag nag-chills. So amo na siya ang kag unusual nga labor ang natabo, nga gulpi lang nag-open ang cervix, nga hindi dapat na siya matabo kung hindi panahon nga ipagawa niya. Okay. So nga ipagawa niya is because gin-treat na sa lawas as a foreign body, kay tungod na detached na siya within sa iya mother's womb, na detached na ang iya placenta. Kag amo tong nag-create sang amo to ang senaryo nga nag-severe contraction siya, nga sakit gid ang iya ginabatsag. Doc, So, yes? that is a medical nga medical concern. Ang ina lang di Doc gusto nga mabatian from your side nga ako no during that time sa natabo ina ang ila allegation nga wala may nagkadto sa pamilya sa kung ano ang kondisyon sang bata kag sang nanay on that particular time. Ano dang imo sa bat Doc? The situation was very quick but fast. We have to solve it right away. Kaya in pain siya kag daw iya pagwa niya pero daw halos hindi. Okay. Nakahambal ko, wala ko nagpagawa sa bata. Daw nag-shock man kami sa sulod sa DR. But I have to make a decision. Kaya ang una ko tani is, kung hindi ni magawa, refer ko ni Insigida. Kaya mo na siya. Pero naggawa gulpi, pag bunaan niya, kay gintudloang siya, ibon abi, pag buna open man tong cervix, na paggawa niyang lawas. Unfortunately, hindi ang ulo ang una. Kay masapos na niya ang bilog na lawas magawa kung nauna ang ulo. Gawa sa bisan ano nga klase nga pabata. That's why a little bit difficult kung nag-una to ang buli sa isa ka normal nga delivery. Pero sa iya, premature pati, kagkabalo ka, kung premature pang mga bata, dagko pa ng ulo nila kaysa ilalawas. Amo na siya dapat ang una magawa. Pero hindi amo tong una nagawa. Okay. Kaya wala namon ang pili. So, both Simon, Doc, ang inyo din nga ginhimo nga tikang is a decision during the time nga medyo risky na gid ang sitwasyon kag Doc kadelikado na you decide as a professional or as a doctor sa amusin ang ation. Pardon? Both silingon, Doc, both silingon, sang type, ang rason kung nga wala gilayon na pabalong pamilya, mangod nga kamo sa inyo nga part bilang mga doktor, bilang mga professional, nagdesisyon kamo sa anong himuon dapat sa tion nga medyo risgado kag delikado lang sitwasyon damo sila natabo. Ang natabo is amo ni, okay, wala sang heartbeat ang bata. Pag pagawa gid sa bata kag nautod ang ulo, no? Kay of course pagka nautod na siya ang iyalawas, kay daw medyo ang term namo na sa medical is macerated. Masugod na siya baladunot. So pagkakasang kwando na medyo ang ako ni mo Insigida maghambal sa pamilya, aral lang sa buwa sa DR ang nanay kag ang bana. Wala ako nagsilinga, wala ako nagpabalo. Insigida nagbuwa ko kag mag-explain sa nanay. Nanay daw lain ning sitwasyon raton subong. Kag in-explain ko sa iya, I don't know, basi ang tanan nagsala naman kung naintindihan nilang bot ko silingon, basta nang siling ko nga ang importante subong, luwaso naton ang nanay. Amo na siya para sa aton. Okay. So you will need the body nga uyatan mo para mabutong mo ang ulo pagwa. Hindi na kuya magrisgo na piniton mo pa ng ulo pagwa nga wala na tong lawas niya. So it is something difficult na situation nga amon mabutang, and I was placed in a very difficult situation. Kag wala man naton ginpaabot nga amon ng matabo. It's just kung ang isa ka bata
kung ang isa ka bata normal nga delivery, hindi na pwede maamo ng ulo niya. No? Sa isa ka bata, maupod gina kung butungon mo gani upod siya lawas. Okay. And we are very cautious para kung kuwaon mo na. It's because part na siya sa iyang kabuhi ang ulo, of course. Oo. Nagets ko na ang imong punto regarding sa sining nga issue. Hopefully nga na-satisfy ang pamilya sa rason kung nga ang iban wala gilayon na pabalo. Pero according kay Dr. Pagunsan, na pabalo ya ang ginikanan sa mga pasyente nga amo ning sitwasyon medyo delikado. Pero Doc, what made it long nga na-refer kag nga nagdugay pa kuno dira sa infirmary ining iloy ang pasyente antes sa ginsaylo didto sa Kabangkalan? Actually, kung gusto namon ipadala dahil namin sigida mo, bisan pa pagsugod niya pag-labor. So, ang problema ng naton is because nga nag-iba ang sistema natin rin sa pandemic. Okay. So, ang usual naton is natural sa una nga panahon, pinagusto ng tao niya na diretso ka magsakay sa ambulance, malakat kami pagkatos pakulod, madiretso ka kami, hindi na doktor, hindi na hospital. You cannot do it now. Hindi mo mahimo. So, subong mag-agi ka anay sa one hospital command, mag-agi ka anay sa kay kinanglan may approval anay sa one hospital command, kinanglan isend mo ang tanan complaints right away kung anong may pasyente, kag kung sino nga hospital ang available, they will respond. No, sometimes we try to contact the nearest hospital kung pwede sila, kung hindi. Okay. So if they will, whoever nga mag-respond, so Kabangkalan was actually pinaka-best. Nagaulat kami kung saan sila nga available sila. Okay. So, dira tagamay na delay sa aton one hospital command. Kaya kung kasi hindi natin mabasol ang hospital is because puno man sila kag mga kigin ng mga hospital kung i-refer, i-diretso mo pagkadtong pasyente nga wala gin-refer. And there was a response actually from the hospitals, from the one hospital command, ila lang yung paulat. That's why nga naadasig nagwa ang ulo sa Kabangkalan. It is because nga diri sa amon, although nag-take a little time, probably nagatry pang lawas expul sa ulo, nag-instruct ang taga-Kabangkalan sa amon nga hatagan siya sa mga bulong antes magkadto certain injections. Okay. Nga para dira. That's why nga mag-take effect ng injection pag abot na sa ila, dayon hapos naman nila na pagwa. Both siningon Doc, before magalin sa infirmary, may medication or may intervention nga ginhimo ang binabagan. Which is isa ni siya ka-request nga halin mismo sa receiving agency, receiving hospital, which is ginhimo naman sigida para mapalakat sila dayon. Mga how long Doc gin-process anay ang inyong referral sa one hospital command before naaprubahan? Of course, insigida ginpa-aksyonan namon diretso. Immediate. From the very time nga nagbuha ko sa delivery room, nagdiretso kami sa inyo sa referral. Ang the time delay is ang response ng hospital kung batuno nila kung hindi. Mga what time na Doc nag-respond ng hospital nga batuno nila? Siguro naging available ang hospital kay ang hindi na magbaton ang imamaylan, kay hindi nila kuno baton kay basi na budlayan sila. Then gin-referred ang Kabangkalan naghulat anay mga what time Doc? Yes. Mga what time inyo nga paglantaw? Ano oras sila nag-ambal nga pwede na kamudi sa Kabangkalan? Hindi ko makadumdum sa time ba. Okay. Pero bisan it took maybe more than an hour. Okay. Oo. Okay. Sige. Anyway, Doc, another question na lang gali, no? Kay para although ang ibang yung mga medical kag technical side na confirm na gidman. Another one, Doc, buot silingon ginaklaro naton nga na diskubrihan na ng gid naton nga amo ng kondisyon sang bata sang ara na ya susulod sang delivery room, not sa emergency room nga area. Dito na sa delivery room. Okay, that is wala why idea kung anong status ng bata. Ang akon gin-reassess ko liwat dito to make sure kung ano. Ang hindi namon makita ang heartbeat ng bata. So kung anong nabatian namon dito sa sa emergency room, it was the heartbeat ng nanay. So it is dasig kay heartbeat ng nanay because febrile siya. At the same time, may chills siya. So wala ta kabalo. Pero sa assessment namon sa delivery room, na pagwagin sa bata, may ebidensya ta sa color lang sa bata,
sa itsura pa lang sa iya nga placenta kag atong kahumok bala sa liog nga dali lang gulpi na huslo diretso. So butsilingon nga ato nga sitwasyon nagapakita nga napatay na nga daan ang bata. Okay. So, Doc, finally, lang nila ang mga contraction bala sa iya tiyan tungod gusto sa imo lawas nga ipagwa na. Amo na siyang na resulta. Okay. Sige, Doc, finally, anong imo luyag ipalabot sa pamilya? Sining natundan, ilabi na, Doc, ang ginikanan sining bata, Doc? Of course, ang masiling ko, I'm so sad for what happened. We are so sorry kung amo na siyang natabo. So it is out of our control. And I share the same feelings for the father, para sa nanay. Kay una mo na nga bata mo, gusto mo yung kagina-anticipate na silang una natin nga bata. And I'm sure it's so sad to have things like that happen. Ang ako nang mahambal man sa mga tao nga nagapamati, siguro kung wala ka mo kaintindi, okay lang. Pero pasalamat lang ko sa Action Radio kay before ka mo maghimo sa mga conclusions sa atong sitwasyon na hindi namin pamation, at least ginlagot ni man ko anay because ako ang una, ako mismo naghandle sa bata. So amo lang nang ako kay kumpletong balas ang basing, damo na bala kay sang hindi namin pamatian. That's why nga don't know to ako ng bala. Yes, go ahead, Doc. Still on air ka. Sige, may nagtawag sa akon, sorry ha. Okay. So amo na nga I hope tani nga before we confirm things, okay man na nakon magmaritista kag magmarisol, importante magmarikon man tatani aton balay confirm anay para nga hindi ta maghatag sang fake news or fake nga balita. Kay hindi ni siya basta-basta nga balita ang aton. Hindi namin ipamatian kung masiling kaya nga nautod ang lawas, nautod ang ulo. Pero hero mo pa pagpamati sina, hindi na namay pamatian. Pero makaintindi man ko. Pero salamat man sa Action Radio na ginatagan niyo ko sa oportunidad sa pag-explain. Kaya ako mismo ang aragid sina nga sitwasyon. Yes, thank you so much, Doc, as well as imo time there is Action Radio Bacolod. Good afternoon. Salamat. Ang hapon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatihan si Dr. Pearl Pagunsan, amo ni siyang nagpabata maka-aksyon sa Iloy sining lapsag. Action Radio. Mabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Kinahigog. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, sa cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya at tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya. Madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. 22. Madamo nga salamat sa itong Patrol 2 on special assignment kay Aksyon Zil Minardo, back to back kay Aksyon Nino Bogina. Karona, duga nga ng diskusyon may kangtanan sila mismo nga insidente maka-aksyon sa Aksyon Firing Line upod kay Aksyon Marlon Henovea. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Balita Evening Edition upod kay Aksyon An Defensor Lisay. Sa kinaanta na kong inyong alagad sa kanginan Aksyon John Diaz nga nagasaling ang katapos ang media magaserbisyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi ini ang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!